Sa number 2, sa banwas ang EB Magalona kung sa diin may nagkalamatay nga baboy na dagdag na ang presyo sa merkado. Suno sa mga manugbaligya, may iban ganing nga ginapanghatag na lang ang baboy. May report si Romeo Subaldo. Alas 10 na sang aga, pero ang ahaw-ahaw tunga sa baboy nga ginabaligan ni Christopher Santillan sa merkado sa EB Magalona, wala pa mabuhinan. Sumugod kuno sang sunod-sunod ang pagkapatay sang baboy sa EB Magalona tugas ang mainit nga panahon kag hog cholera natahap na ang mga bumalakal nga magbakal sang baboy. Kung sa tuanay, duha ka baboy sa kada adlaw ang iya ginapaihaw, subong ang isa ka baboy nga ginapaihaw, ginatunga pa nila sang piyakman nga lamesa. At kasi pila ka baboy mapaubos mo sa normal gidaya nga operation. Sa normal nga operasyon, tatlo duwa eh. Sa isa kadlaw. Oo, sa kadlaw, duwa nubo. Duwa nubo na. Nga. Isa lang ang mula ganin sa kabilog, tunga na mo ni Brad. Amo 18 kilos ni, mo pa nibili no. Grabe ka hindi ka na kayo babuhay sa negosyo ni, ang mga lakat sa mo. Halin sa 280 pesos ang kilo, 250 ang baligyaanay nila subong sang baboy. Pero talaklaron sa gihapon. Ang isa pang ikanegosyante nga si June Segura, nagsiling nga magluwas sa tahap ang mga tao magbakal sa baboy. Ang iban sa mga manugbaboy, ginapanagtag na lang ang ila baboy, amukon nga wala na gid maayo sa may nagabakal sa merkado. Di ba na panghatag naman sa kwa? Tungod, Wala baklanay. pigaw kay bakanay. Patsagi ka mo no. Way baklanay. Tungod. Way baklanay mo. Di way mo di bakal sa sulod kay sa kwa kay yaw to na panghatag naman lang. Ang EB Magalona, ang isa sa mga lugar sa Negros Occidental nga may recorded nga pagkapatay sa mga baboy. Wala sila makahibalo tubsan o nila masustener ang amo sining nga sitwasyon. May bayad man sila sang baboy sa Bacolod pero wala sila ginapanugutan anay nga magtransport sa baboy pakadto sa isa ka LGU. Dapat kung sa EB Magalona ginasagod ang imo baboy, dili man ini ibaligya kag konsumuhon bilang tikang sa probinsya para mapaiway ang paglapta sang balatian.